Mayong gabi, mga katuruan ko kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones sa pagsaulog naton sang anticipated Mass sa ika-31 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Prayer for the soul of Romeo Tabuyok Sr. offered by Azucena Tabuyok. For the repose of the souls of Elsa Barido, Ray Barido, Mary Margaret Ku. For the soul of Raymond Tugado, offered by Ledesma Patria family. Para sa kalag ni Leon Salem Jr. For the souls of Luis Reyes, Leticia Reyes, Allen Gallego, Licenciano Gallego, offered by Reyes family. Para sa kalagnanday Leon Soquias, Antonio Guerra, Loretta Guerra, offered by Soquias family. For the souls of Rinaldo Tacardon, Julio Tacardon, Grace Herongani, Reina Fernandez, offered by Rebecca Malion. For the souls of Rodolfo Malion, Josefina Malion, Wilson Bulaklak, Consolacion Turo, offered by Rebecca Malion and family. Thanksgiving is offered to Mary Lisbeth Trongoy on her birthday last November 3. Good health and more blessings received, offered by Kuno family. Thanksgiving is offered to Euros Cara Jewel Tianyo for passing the civil service exam last August 20. Thanksgiving is offered to Melinda Hualde on her birthday today, November 4. Good health always, offered by Melanie Tabuyo. Thanksgiving is offered to Shala Santos on her birthday today, November 2. Good health and more blessings received, offered by Tabuyok family. Thanksgiving is offered to John Lawrence Tabuyok on his 16th birthday on November 6, offered by Mr. and Mrs. Roslyn Tabuyok. Kaya mga sponsors naton, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Erilyn Cuno and family, Mr. and Mrs. Rhea Kapauan and family, Mrs. Mary Jane Cartel and family, Mr. and Mrs. Efren Nakaya and family, and Mr. and Mrs. Rosana Posares and family. Kung may krisis, kay mga kakulangan sa pamunuan sang pungsod, madamo nga mga problema, kay mga pagtilaw ang maaguman sa mga pumuluyo. Sa pihak nga bahin, kung ang mga pangulo nagapasulabi sang kayuhan sang pungsod, sang sapoder o kun mga pribilehiyo, madali ang paghiliusa kag pagbinuligay, kabay pa nga pamatian sang tanan, ang ginatudlo ni Jesus, tuhoy sa matuod, nga pagtudlo, pagpanudlo, kag pagpamuno. Ang aton celebrante, among si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan.
Upod sa ato mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Agod na maging tapos kita sa pagselebrar ng Sining Santos Kamisa, kilalahon nato na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako Sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa pulong sa buhat kay sa pagpatumbaya. Sa konsala, sa kundako nga tuod nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan nga mga les kag mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mga gahom kag sa napatawad nato mga sala. Dito'y ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa mga taong
ginapuyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, bungod sang imo amay nun nga paghigugma, imo ginhimo nga takos kag nahamutan ang pag-alagad sa imo mga tumuluo. Luwasa kami nga tanan sa kasablagan. Agud malambot namon ang kahayuhan nga imo ginasaad sa amon. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Hesukristo imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Malakias nga propeta. Ang Ginoo sa mga hersito nagsiling, Ako, among gamhanan nga hari, kagang mga katauhan, sang tanan nga mga pungsod, nagakahadlok sa akon. Kung hindi ninyo pagpamatian, ang akon ginasiling, kag wala ninyo ini ginasapak, pakamalauton ko kamo. Pakamalauton ko ang mga butang nga inyo ginabaton subong mga pari. Kung sa bagay, ginpakamalaot ko na sila, kay wala ninyo ginasapak ang akon sugo. Pero kamo, nga mga pari, naglipas sa husto nga dalan. Ang inyo pagpanudlo, nagpatalang sa madamo nga paghimo sing sayop. Ginlapas ninyo ang kasugtanan nga akon ginimo upod sa inyo. Gani tungod sini himuon ko kamo nga mangintalamayon sa mga Israelinon, kay wala kamo nagatuman sa akon kabubuton, kag kun magtudlo kamo sa akon mga tao, may pinilian kamo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, pipigi ang akon kalag nga may pagidait sa imo luyo. O Ginoo, tipigi ang akon kalag nga may pagidait sa imo luyo. O Ginoo, ginbayaan kong akon pagkabugalon, kagintalikdan ko ang akon pagkamatinastason. Wala na ako nagahinga mo sa dalag ko nga mga butang, ukon sa mga palatugsilingan nga tama kabudlay para sa akon. O Ginoo, tipigi ang akon kalag nga may paghidait sa imo luyo. Pero kontento ako nga may kalinong, subong sang isa ka bata nga nagahigda sing malinong sa mga butkon sang iyailoy, subong man ang akon tagipusoon nga may kalinong. O Ginoo, tipigi ang akon kalag nga may paghidait sa imo luyo. Israel, magsalig ka sa Ginoo, sugod karon, tubtob sa walay katubtuban. O Ginoo, tipigi ang akon kalag nga may paghidait sa imo luyo. Pagbasa gikan sa naunang nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mga utod, malulo kami sang kaupod pa kami ninyo, subong sang kalulo sang isa ka iloy nga nagapatiti sa iya mga anak. Tungod sang amon gugma sa inyo, handa kami sa pagpaambit sa inyo, hindi lamang sa maayong balita gikan sa Dios, kundi bisan pa sang amon kabuhi. Mahal gid kamo sa amon. Mga kauturan, matuod gid nga hindi ninyo malipatan kung daw ano ang amon pagpangabudlay kag paghimulat. Nagpangabudlay kami sa adlaw kag gabi,
agod nga hindi kamo mabugatan sa pagsakdag sa amon samtang nagawali kami sa inyo sa maayong balita gikan sa Dios. Tungod man sini, nagapasalamat kami sa Dios sa gihapon. Sang pagdala namon sa inyo sang pulong sang Dios, ginpamatian ninyo ini kaginbaton. Hindi subong pulong sang tawo, kundi pulong sang Dios. Nga sa pagkamatuod, amugid man ini. Kayang Dios nagapanghikot sa inyo nga nagatuo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. May isa lamang kamo kaamay sa langit, kag may isa lamang kamo kapangulo, nga amo ang Kristo. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. malasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus naghambal sa mga madamo nga mga tawo kag sa iya mga gitutunan. Ang mga manunudlo sang kasugoan kag mga Pariseo amo ang mga otoridad sa pagsaysay sang kasugoan ni Moises. Gani tumana kag sundan ninyo ang ilang ginsiling sa inyo, pero hindi kamo mag-ilog sa ilang ginahimo. Kay lain ang ilang ginahambal kag lain man ang ilang ginahimo. Nagaaman sila sang mabugat nga dalalon kag ginapapas-an nila ini sa mga tawo, pero wala man gani sila nagabulig. Ang tanan nila ginahimo pakita-kita lang sa mga tawo. Dalag ko ang mga sunudlan sang mga dinalan sang kasulatan nga ginabukos nila sa ilang mga agtang kag sa ilang mga butkon kag malaba ang sitsit sang ilabayo. Luyag nila magpungko sa pinasulabi nga mga pulungkuan sa mga punsyon kag sa nahauna nga pulungkuan sa mga sinagoga. Luyag sila nga abi-abihon sing matinahuron sa mga merkado kag tawgon nga manunudlo. Pero kamo inyo hindi dapat magpatawag nga manunudlo, kay kamo tanan mag-udulutot kag isa lamang ang inyo manunudlo. Hindi kamo magtawag bisan kay sino nga tawo diri sa duta nga amay, kay isa lamang ang inyo amay sa langit. Kag hindi man kamo magpatawag nga pangulo, kay isa lamang ang inyo pangulo nga amo si Kristo. Ang labing dako sa inyo dapat maging sulugoon ninyo, dapat ang nagapakataas ang inya kaugalingon pagapaubuson, kag ang nagapaubos ang iya kaugalingon pagapataason. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utod sa sining ika-31 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon nga ginaselebrar naton sa sining Santos nga Misa, duha ka bahin ang aton pagpamalandong. Una, ang aton Ebanghelyo, kag ang ikaduha, ang pagpanugyan sa aton mahal nga Senior Arsobispo sa pahibalo sa kanilang lugar sa mga Carmelites, no? Carmelite nuns, ang mga mungha naton duhan aton ka pamanando sa aton Ebanghelyo o mga mananalo na panugyan nga Diyos sa sining aton nga selebrasyon subong nga palaanggiran nga ginagamit ang pag-indi gamit sa mga tinaga nga amay o kung manunudlo
Palaanggiran hindi bangod kay hindi naton paglantawon nga literal, no? Kay ti kung tatay ka ti tawag ka man tatay, no? Kag pangulo o president man, no? But ano ang buot silingon ni Jesus sa sining palaanggiran? Nga hindi ka malipat, nga ang imo responsibilidad o kung nga gin otoridad nga gintanay sa imo kung ano man ang ngalan sina, no? Pangulo, no? O kung head teacher, no? Wala, no? Ang bagulang natapos, no? Kapitan, no? O kung president, no? O kung pari, o kung nanay, o kung tatay, no? O kung ano man, no? Ang ngalan nga napatungod sa imo. Kay kada isa sa aton, biskan ano ka pinakasimple, may ara kita nga otoridad sa aton mga sinakpan. No? Hindi kita malipat, siling ni Jesus, nga gamito naton ang aton otoridad sa aton mga sinakpan para sa kaayuhan. No? So, hindi bala, nanay kag tatay, may otoridad kamo sa inyo sinakpan, inyo mga kabataan. No? Bisan ng mga ordinaryo, no? Senior citizens, no? President, no? Di siya in charge sa senior citizen president. Pero ano ang gusto ipaabot ni Jesus sa sining aton nga ebanghelyo, sa sining ginagamit niya nga palaanggiran, nga kung ano man ang otoridad nga ginhatag sa aton, ay halin sa Diyos paagi sa mga katilingban nga ginakatapuan naton, hindi kita malipat nga ini nga otoridad para sa pagserbisyo, no? Hindi sa pagpaano sang aton kaugalingon. Nga kung malipat kita nga ini para sa serbisyo, kag nagabuhat kita sang mga buluhaton nga hindi nagakadapat, dira naghalin ang tinaga nga nagawaslik poder. No? So hindi kita malipat. Amoy na ang gusto ipaabot ni Jesus sa aton sa sining palaagiran sa aton nga ebanghelyo subong. Hindi literal nga hindi ka nagin magpatawag tatay. To tinami iya tawgon niya tatay sa balay, no, di ba? No? Pero ang pagkatatay nga naangot dira nga hindi ka malipat nga tatay ka nga nagaserbisyo, no? Nanay ka nga nagatatap. President ka nga nagaserbisyo kung sino ka president sa diin nga katilingban ikaw. Kung ano man da nga mga otoridad. Amo ina ang ginapahanom-nom ni Jesus sa aton sa sining aton nga ebanghelyo subong sa sining aton celebration. Sa bagay nga sa sugod pa lang sang sining pagtubo sang responsibilidad sa aton mga kabataan biskan sa ila classroom, no? Nagasugod na dira ang pagtudlo sa ila sang nagakadapat nga paglantaw sang pagserbisyo o kon sang otoridad, no? Nga kinanglan kung class president ka, ikaw ang magserbisyo sa imo mga classmate, no? Biskan simple ka lang, no? Hindi man gid sila nga tamaan ka gid ka kwa, no? So ikaw ang in charge sa mag-remind sa mga cleaners, no? Kung sino da, no? May muna po na sa inyo, no? So amoy na, no? It's starting from there, no? Ang subo lang, no, sa aton sitwasyon subong sa sistema amo lang na, no, realidad na iya, no, balana ni Errol, no. Sa sugod pa lang, no, ang pagtudlo sang mga kabataan sa pagserbisyo sa katilingban nagasugod, no, ay hal sa classroom kay amo na halin sa SK, no. Ti kun ano ang ginapalaton naton nga panimuot sa ila nahanungod sa pagserbisyo sa katilingban, amo man na ang ila ma-imbibe hasta nga sila na ang magabulos sa pagdumalahan sang aton nga katilingban. Gani dira madako ang role sang aton mga modelo, nga mga kagawad, kag ang aton membro sang pamilya, kag sining katilingban. Tanan bahin sang aton Katoliko nga responsibilidad nga ginahambal ni Jesus para sa paglantaw kung ano ang nagakadapat sa otoridad nga gintugyan sang Dios sa aton. Hindi ang pagwaslik poder, kundi ang pagserbisyo. Sa bagay,
kung ang otoridad nga gintan-ay sa imo, kag ginhatag sa imo, sang katilingban mismo, wala mo ginagamit sa pagserbisyo, then you cease to have that credibility to serve or that authority, no? Kay ang otoridad para sa pagserbisyo. Kag kun ang otoridad wala ni ginagamit sa pagserbisyo, ano ina? Di ba? So, amo na ang una nga pagpamalandong. So, ano ang pwede matabo sa isa ka tawo nga nagakalipat sang iya otoridad nga dapat pagserbisyo, kulang siya sa pagbinag-binag, no? So wala sang pagpamalandong, wala sang tion sa paghipos. Kay kung wala sang tion sa paghipos, kaugalingon lang ang mabatian, hindi ang katilingban kag ang kinahanglanon sang bilog nga katilingban. Siguro dira nagsulod ang pagkaimportante sang mga tawo o kon mga religious men and women, especially sang mga babae nga nagapangamuyo sa aton, no? Kag amoy na nagsulod ang mga Carmelite sisters. Ginpasulod sila kag ginrequest sila ni Bishop McCloskey sa kag nagsugod sila diri November 9, 1923. So sa November 9, 2023 sa Huwebes, ano na 100 years na sila. Gin-request sila sa obispo sang Haro, nga Amerikano nga si Bishop McCloskey, para sa mga kaparian, kag para sa aton tanan. Para ano? Para magpangamuyo. Agod nga kami nga makaparian, hindi malipat. Hindi malipat nga ang gintugyan sa amon nga otoridad bilang pari dapat pagserbisyo, hindi pagwaslik poder. Amoy na ang rason nga gin-request gid ni Bishop McCloskey sang 1923 nga matukod diri sa Iloilo, sa Panay, ang Carmelite nuns o kon mga mungha nga Carmelitas para sa pagpangamuyo. First and foremost para sa mga kaparian. Agod nga hindi kami mangin uslitan, no? No, so since 1923, kag hindi lang sa diri sa aton archdiocese ina, no? Ang Carmelites naton diri sa Haro, sa Sambag, amo ang mother convent sa bilog nga Pilipinas. Kung sa Euron, siya ang first diri sa Philippines. So from Vietnam, no, nag-request si Bishop McCloskey mapadala sang mga mungha halin sa Vietnam kadto diri sa Haro kag pangitaan sang lugar agod nga mangin manok pangamuyo para sa aton tanan ilabi na gid sa mga kaparian. Gani since 1923, November 9, 1923 sa pagtukod sang monasteryo sang mga Carmelitas diri sa Archdiocese of Haro sa maabot nga November 9, 2023, magaselebrar sila sang ilang 100 years of presence diri sa Archdiocese, hindi lamang diri sa aton Archdiocese, kundi sa ila presensya diri sa Pilipinas. Kagsugod sang 1923, ang mga kombento sang mga mungha sa bilog ng Pilipinas, 22 na kabilog. No? So, amo na sila. Although nga sa iban nga pungsod, nagabuhi na sila, nagatigulang kag nagkalamatay, pero diri sa aton, padayon sila. So, mga utod, padayon ninyo nga include man sa pagpangamuyo nyo ang aton nga mga prayer warriors 24/7. No? Sila na iyang mga mungha, nagapangamuyo sa aton, ang ila na iyang obligasyon. O kon ang ginhatag sila nga otoridad sang Dios, halin sa Dios, amo ang pagpangamuyo. Gani nga amo na, no? Include nyo man inyo pagpangamuyo ang ila nga 100 years nga celebration for this year. So November 9 dira sa Cathedral may misa, no? Ang Papal Nuncio magabisa, kadayhan ang mga mungha nga wala nakagawa for how many years, no? Basi ma-attend man sila, no? Ma-attend sila sa cathedral, basi gihatagan sila sa kahigayon na, no? Tikis alang mag 100 years mo, no? So mga utod amo ini, no?
Kabay pa nga sa aton pagtililipon kag pagpangamuyo sa isa kag isa, kung ano man, bisan ano kadyutay nga responsibilidad o kung otoridad nga ginhatag sang Dios sa aton, paagi sa aton katilingban nga dapat naton buhaton o ipatuman, kabay pa hindi kita malipat nga ining otoridad nga gintan-ay sang Dios sa aton para sa pagserbisyo, hindi para lang sa aton kaugalingon. Pamalandungan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amay makagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Igato kay sa Kristo ay anak kabugto nga aton Ginoo. Aging panamkon sa lang sang Espiritu Santo, ibunag ni Santa Maria Berhen, insakit sagon ni Poncio Pilato, ilansa sa krus na patay kay ginubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kagalingkod sa tuos ng Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito makarpasyaluwat sa paghukom sa mabuhi ka sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. si Ginoong Jesus amo ang matuod nga manududlo sa pulong kat sa buhat kabay pangantanan magsunod sa iya sa amo ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Sa kada pangamuyo ang aton sabat Ginoo pamatii ang amon pagampo. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa simbahan ka gobyerno, hindi lamang magpanudlo, kundi magpanaksi sang kamatuoran, ay ang tao labi nga nagapamati sa mga nagapanaksi sa mga nagapanudlo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga buksan sang Ginoo ang amon mga mata sa mga pag-antos kag kinahanglanon sa mga imol, mga maluya, mga masakiton, mga tigulang, kag mga nagapangasubo, mga moyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga panaksihan namon ang amon pagsunod kay Kristo, kag ang amon pagkabuhi sang ebanghelyo, hindi lamang sa pulong, kundi labinagid sa buhat. Mga moyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga ipaiway ang amon pungsod sa kalamidad, terorismo, patyanay, kag tanan nga kalainan. Kabay pa nga paligonon kami sa amon tanan nga palaligban. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kabay pa nga amligan sang Ginoo ang nagapanglakaton sa duta, dagat kag kahawaan. Kag kabay pa nga hatagan niya sing kapahwayan nga dayon ang amon pinalangga nga nauna na dito sa pihak nga kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. Kag sa hipos, siyopod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pagampo. O Diyos kamo na may kabay pa nga makita namon ang kinahanglanon sa amon mga utod, kag mabatian ang ila paghibi, agod nga mabulingan namon sila, nga may bisan ano nga ginahimo namon sa ila, ginahimo man namon kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen.
palihog magtidog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agad ang akon kang inyo sakripisyo, mahamutan sang Diyos, amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong serpisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kay miyan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, nagapakiluoy kami nga ining sakripisyo maging putli nga dulot para sa imo, kag madangat para sa amon mga imo kaluoy. Napangayo naon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Tapos kagagayigid, igo nga mapuslanon sa among kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo, Ginoo Santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo, tungod sang iya paghigugma sa mga kasasala nga tawo, nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa ka ulay. Pagi sa iya paganto sa krus, iya kami ginluwas sa kamatayon. Kag paagi sa iya pagabanhaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani upod sa mga angheles kag mga arkangheles, kag sa tanan nga mga dayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sa walay untad, sa kalantahon sang imo himaya, nga nagasiling. Santos ikaw at todo Ginoo tuparan sa nanapagkasantos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sa mga dulot kunya mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siyang ituyan sa kamatayon, imbaton si kabubuton niya ginkuha ang bimayak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Ang iya panagtag sa mga itutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Ipalibot sa imong itutunan niya nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. May gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ngani o may amon ginahalad sa imo ini tinapay sang kabuhi kaginingkali sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kabagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabi nga mga dako sa pagatubang at sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan ginalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpitas sa paghigugma po sa amon sa tupapa nga si Francisco,
sa manobispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma, ang mga sakop siya mong katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. No dumaman ang tanan ng kalamatay sa imo pagkaabian, matuna sila sa pagtanaw, sa imo mahibayaon nga nawong kaluoy man kami, nga diri ka na nagatambong, agud nga maambuit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maggimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makagahong, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan dunugog kagimaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan, tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintulo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na palaligman. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, nga nagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo. Akong pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdangan ng mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan. Nasunod sa imo siling at agi sa sing pagidait kapag iusa. Ikaw nagakabuhi kang nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yan, nagyapon sa inyong tanan. Kagyaraman sa imo. Tagay kita sang tanda sang pagidait.
si Kristo ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, lakatakus nga magsulod ka sa konpurian. Apangimitang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo, Amen. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Palihog magtindog ang tanan. mga buyo kita, o Ginoo ipabatyag pagid sa amon ang ginahikot sang imugahom, pagi sining Eucharistia nga nagasagud sa amon, agud nga amanon kami sang imo grasya sa pagbaton sang imo mga panugal. Inapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sang nakaligad nga bulan sa Oktubre, nagpatigayon kita sa bugos nga bulan sang Holy Rosary. Daily Rosary, sumera sa mga selected nga mga pamilya nga dito kita nagpatigayon sang Santos nga Rosaryo. Kaya sa October 31, ang aton nga
pagpangamuyo bilang isa ka komunidad ang aton nga Living Rosary. So gani sa tanan nga nagyabuylog, agud nga matigayon ang aton Living Rosary. Subong nga tuig 2023 sa inyong tanan madamo gid nga salamat. Kag subong man ang sobre para sa mga minatay, ina sige ang novenaryo dito sa atong parokya. So ina nagsugod halin sang November 2 hasta sa November 10. Ang misa para sa atong mga minatay alas 5:30 sa aga dito na sa atong parokya. So ina tubtob November 10. Kag sa palabuton man nga kapistahan sa aton nga parokya. So instead of November 26, bangod ang November 26 ina Christ the King. So ang aton nga fiesta sa Mandurriao igabutang sa November 20. Bangod ang Christ the King ini ang labing mataas nga selebrasyon naton. So hindi naton pwede idungan sa fiesta naton. So ang aton nga selebrasyon sa fiesta sa Mandurriao sa November 27 instead of November 26. Ang celebrar sang aton nga Santos nga Misa sa November 26 ina Domingong adlaw para sa Christ the King. At the same time, anticipated na para sa kapistahan man naton ang aton mismong Arsobispo Most Reverend Romeo Lasso. Kag sa November 27, so ini na yung ang misa para sa aton nga kapistahan, con-celebrated mass dito sa aton nga parokya. Kag ini iga-officiate sa aton mismo Cora Paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. Kag ini na ang katapusan nga paghiwat ni Father Guillen sang Santos nga Misa diri kaupod sa aton sa may Mandurriao. Bangod transfer na siya dito sa may katedral. Madamo ang salamat, palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kagamutanan, bendisyonan sa mga gahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagiday, tapos sa aton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.